Sa number 7, tumalan-aw nga nagpanapungol sa performers sa Got Talent competition, nagpangayo na sa pasaylo. Inihungod ni Alan Fernandez nga madala siya sang emosyon samtang nagalantaw sang Got Talent competition sa Hacienda Carmen sa Barangay Granada sang Sabado sang gabi. Istorya niya nga wala niya mapunggan ang kaugalingon samtang ginalantaw ang acting performance sang senior high school student nga si Francisco Gregorio nga nagasakit sang kaupod niya nga aktres nga si Josel Flores nga sadto nagapakuno-kuno nga OFW nga ginaabuso sang amo. Nagsaka sa stage si Fernandez kag ginsumbag si Gregorio ugaling si Flores amo ang naigo sa likod sang iya nga pagpanapungol. Gani ang mga kaupod sang duha ka mga performers ang nagsinaka man kag ginpulihan sa Fernandez. Ginabato ni Gregorio ang pagpangayo pasaylo ni Fernandez pero separado sila nga nagpablatter sa Police Station 5 angot sa natabo nga insidente. Ginapaminsaranan nanday Gregorio nga ipaiway ang paglaragway sang kasubong nga eksena nga masunod nila nga pagpasakop sa talent competition. Maintindihan yung ako ng emosyon sa mga nanay. Gabay pa, may mga kabataan, may mga babae, gabay pa maintindihan yung ako ng ginhimo. Ginako ko man nga sala ko. Sa duwa gali ka kontestan, pasensya gid ka sa mga ginikanan nila, pasensya gid nga nadala lang ko sa emosyon. Gabay pa nga mapasensya nyo.